Nagtaliwan na sa edad nga 81 anyo si Anay Iloilo Assemblyman Salvador Britanico. Ginkumpirma sa iya pamilya nga napatay ang former assemblyman kag party list congressman sang Biyernes Santo matapos nga nagsupres ang balatian. Wala pa sang ginhatag dugang nga detalye sa iya haya kag lubong nga pag naghingyo ang pamilya sang pagpangamuyo. Kilala si Britanico nga may malawig nga career sa politika nga nagsugod bilang municipal councilor sang Oton kag nangin delegate sang 1973 Constitutional Convention. Sang panahon sang Marcelo sang nangin interim kag regular member sang Batasang Pambansa kag in-appoint man bilang Deputy Minister para sa Education. Nailir man sa Anay bilang representative sang Barangay Association for National Advancement and Transparency o Banat Party List. Nangin kritiko man si Britanico sang kontrobersyal kag madagoon nga jaguar ni former President Rodrigo Duterte. Sang Enero 19, 2020, napatay ang iya agod nga bata nga si Delphine nga isa ka negosante sang gintiro ini sa may Iloilo River Boulevard sa Nabitasan, La Paz. Naangot ang mga insidente sa pagpatay sa isa ka 42 anyos nga drug surrenderer nga si Elaine Muller sa Barangay Cuartero Hano nga natabo minutos lang antes ang paglutang kay Delphine. Lakip sa ginkasuhan sa mga insidente ang mga pulis. Sa pila ka interview sa Bombo Radio, makapila ka beses nga naghingyo sa accountability si Britanico sa mga involved kalakip na ang law enforcement officers nga nagpangamot sa extrajudicial killing sa idalom sang jaguar sang Anay Duterte administration. Ginpahayag man si Anay sa Bombo Radio nga malabot lamang ang matuod nga hustisya kung makonvict kag maaresto hindi lang si former President Duterte kundi pati ang tanan nga naghimbon sa mga pagpamatay.